Sa number 2, wala na sangsaka sa plete sa mga bus ang Valacar Transit. Base sa gitpagwa nga Fare Update Advisory sa tagdumalahan sa Cyrus Bus sini nga Webes, nagbalik na sila sa daan nila nga mga rates. Sunod sa kay Jade Marquez, ang Media Relations Officer sa Valacar Transit Incorporated, mga tatlo sila kaadlaw nga nagpatuman sang saka sa plete humalin sa Lunes, Marso 16. Kasunod man sa pagtugot sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga fare increase. Nabato nila late na sang Miyerkules ang memorandum gikan sa LTFRB kasunod sang mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga naga-defer o kung nagapaiway sa pagpatuman sang fare increase. Ganit sini nga Webes, balik na sila sa daan nila nga rates. Apesar sa pagtimbuok sang presyo sang gatong sunod sa kay Marquez, ginapakamaayos ang tagdumalahan sang Cyrus Bus nga 100% sa gihapon nga operational ang ilang mga salakyan kag wala sang pagbag-o sa ilang nga dispatching time. Normal sa gyapon, wala sang changes sa sa amon nga operation. 100% ang amon nga dispatching sang units. So ara na kami sa terminal sa gyapon nga maulat nga mga pasahero. Ang imo ginambal nga 100% mga na mga 1,000, 1,500, 1,200. Tanan yung tanan nga fully operational kami tanan nga mga units na ang tanan nga branches.